Mga kapuso padayon nga nagapalapit ang Bagyo Tino sa duta gani mas madamong nga lugar ang ginpaidalom sa wind signals. Sa 2 p.m. bulletin sa Pag-asa, ulihi ini nakita ang sentro sang bagyo sa kalayoon nga 235 kilometers east-southeast sang Giwan, Eastern Samar. Signal number 4 na sa Dinagat Islands pati sa Siargao kag Bocas Grande Islands. May mga lugar naman nga ginpaidalom sa signal number 2. Kag sa signal number 1, posible man may ara sang pagbago gani padayon lang nga magtutok sa updates. Sa latest track sa Pag-asa, posible karon sa gabi o buwas sa kaagahon, magalandfall ang Bagyo Tino sa southern portions ng Eastern Samar Leyte o Dinagat Islands. Antisini, tabukon ang Visayas kag Northern Palawan hasta sa Miyerkules. Sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang lapta-laptang pag-ulan sa Western Visayas, kaupod ang Negros Island region.